Erlin Bayonita. Updalan kita asalasan Nueva Media ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga bangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez magapatigayon na sa road show para sa pagbalikan na sa Mascara Festival sa buong tuig 2022. Kasunod ba ni Banwa sa duha ka tuig nga may or ginapaiway anay ang pagbatigayon na sa festival bangod sa COVID pandemic. I-check na karon sa report with Bombo Ann Sindol Sorilla. May pananawa naman ng mga informal settlers diri sa aton sa syudad kadungan sa plano nga sila ang iga-relocate na sa masahilway nga lugar kaga sa bangmante amo na ni subong nga ginaplansya sang aton nga city government. Direkta karon na dira sa may barangay 2 check nato na si Bombo Gracelyn Labaton. Department of Social Welfare and Development Banwa nagalunsara na sa bagong listahan sa pigado nga mga pamilya including na diri ang potential nga mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Speaking sa 4Ps mayra sang 40,000 ka mga benepisyaryo nga nag-withdraw na lang voluntarily. Naginakapod dato na karon ng Public Information Officer sa DSWD Regional 6 Attorney Mayor Rago Castillo. Negros Occidental 4th District Representative Juliet Marie Ferrer nagfile man sang hagna nga magatukod sang Negros Heart, Lung and Kidney Center. May kang tanda naman ni Gyapon sa ginapahayag ni President Bongbong Marcos nga dapat ni mayaraman sa mga specialty hospital sa mga probinsya. Inakaron sa report ni Bombo Dennis Urbiga. Mga motorista nagalao magtayo yun kabaya patani nga sige-sige na ang pagganubo sa presyo sa diesel kaya subong nga aga meron naman sa rollback at least bisan 60 centavos lang pero mayara sa pagganubo ang gasolina naman nagtaas ang 75 centavos epektibo alas 6 subong nga aga. Pati mayo lang nga balita because sang liquefied petroleum gas mayara sang rollback nga 2 pesos kaga 5 centimos kada kilo. Sa balita nasyonal, ang pungsod ng Pilipinas subong yaraman nga gyapon sa may morning period hasta na sa Agosto 19 may kang tanan sa pagataliwan ni former President FVR. Mga biktima sa mga survivors sang linog nga naggatayog dito sa Luzon na makabaton sa emergency shelter assistance sunod sa Department of Human Settlements and Urban Development. Ang 18 ka mga komitiba sa House of Representatives mayara na sa tagsa ka mga chairperson. Presidente Bongbong Marcos nagpanugyan sa mga Pilipino ngayon nilagyan magkahangawa kundi man sig kita pabilin sa husto nga sanitation kadungan na sining unang kaso sa monkeypox nga na-record sa Pilipinas. Pero para sa mga poll workers, sa mga personnel sa Department of Education nga nagserbe bilang election workers, hindi ka ma-exempt din sa may buwis, pwede nga maghatag lang kuno sa ayuda para sa Chief Executive. Sa balita international, sabong lamang aga ginkonfirmar sang Central Intelligence Agency patay ang leader sang Al-Qaeda. Kaupo naman na din ni Osama Bin Laden nga nagplano sining 9/11 attack sa Amerika. Pinaagi ni sa drone strike nga ginapatigayon sa Central Intelligence Agency sa Afghanistan patay si Zawar Ayman al-Zawahiri. Ang White House naman na Banwa nagapanindugan may rasang kinamatarong si US House Speaker Nancy Pelosi nga magbiyahe padulong sa Taiwan nga hindi siya pagapunggan sa China. Subong nga daw nagamatambata naman ni init ang tensyon sa tunga sang China kag Taiwan.
Sega, giban pa nga mga impormasyon na mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. Alas 8 siya na ang takna sa aga Philippine Standard Time. Tidalikdan pa man ginpahayagan na ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga mayara sang pagalimpyo sang listahan sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program para at least ang ini mga nagakaangaya gidyang nga mangin miyembro o kan mangin benepisyaryo sang sining nga programa kung sa din nagabaton sang conditional cash transfer ang mga households nga beneficiaries ini sila ang masulod dra sa listahan kung mayara sang makakasit sa either na-graduate na sila banwa o kung napamatod-an nga hindi sila yan nagakaangay nga mangin benepisyaryo sa nga sini nga programa. Ay di man aton sini malipod manigar banwa. Mayara sang mga may sarang-sarang manaya sa kabuhi o kung hindi bala sila nagakaangay nga mangin benepisyaryo sang 4Ps pero ara sila sa listahan sang poor families o kung poor households. Kahapon, ginlunsyar sang DSWD ang bagong listahan sang pigado nga mga pamilya sa Pilipinas. Including na diri ang potensyal nga mangin benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, initanan sa nga mga pamilya nga nalakip o ko na lista sa listahanan 3 o ko ng National Household Targeting System for Poverty Reduction List ang malakip sa benepisyaryo or malakip bilang benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kadungan na sini banwa sang paglimpyo o kung pagdelista dira sang hindi nagakaangay nga mangin benepisyaryo. Pamoton liw ko nga recent. Lilinawin ko lang suno kay Secretary Tulfo ang may code bala bomboton. Yung listahan na ito, dito pipili na mga ipapalit sa aalisin natin na 1.3 million. Pero hindi kagyat na kukunin dito dahil ito po ay ipapasa sa 4Ps so mayara sang proseso. Kay mayo maning malimpyuhan na to sang DSWD. Actually, ang pag-delist o kan pag-limpyo dira sang listahan hindi lang niya sa time ni Secretary Tulfo but every year. So meaning kung mayara sa nag-graduate na hindi na sila yan nagkakaangay nga mangin benepisyaryo mayara sang makakasa sina dira. So ang isa sa mga target is 1.3 million ka mga benepisyaryo ang makakasalin na diri sa may programa samtang sa 600,000 kadugang pang mga pamilya amo ni ang ginapaydalom pa subong sa assessment. Ginapaydalom pa sa assessment kung bala sila nagkakaangay agad man nga malaki pa diri sa listahan. Suno kay National Household Targeting Office Director Andrew Ambubuyog. Nagsugod na ang ilang opisina sa pagbatigayon sang pagbisita sa mga potential nga mga benepisyaryo para sa listahanan 3 sang 4th quarter sang 2019. Na-finalize ang ining listahan sang Disyembre 2021 at ang final result of the survey nagapakita nga mayara sang 5,599,91 ka pigado nga mga pamilya ang yara sa database sang DSWD. So ang nangin resulta sang listahanan as of December 2021 kung sa diin mayara sang 5,599,091 ka pigado nga mga pamilya sa aton pungsod amo na ang yara sa listahanan. Nagikan sa kabugusan nga numero 1,232,985 ang yara sa urban areas, samtang 4,018,209
ang nagapuyo sa mga rural areas. Ang mga rehiyon nga mayara sang pinakamadamo nga potential beneficiaries sa muni ang Bicol Region nga mayara sang 541,000. Nagapangaduha ang Western Visayas so kon kita diri sa Region 6 mayara sang 536,000 kag ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao mayara sang 509,000. Ang mga rehiyon nga mayara sang pinakamadamo nga pigado nga mga pamilya without access to clean water. Ahay, kapigado gid akon kabudlay gid kon ang problema dira man mainom nga tubig, no? Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga mayara sang 58%. Cordillera nga mayara sang 44%. Ada ng Western Visayas mayara sang 43%. Bisan na pagani subong nga bisa may kaumahan na bala, no? Amo ning sama na sa mga problema kay gabakala man nagyapon sang purified or distilled water sa may town no kon city proper because amo naman subong nga isa sa mga problema naton ang access sa clean and potable water. Ang mga rehiyon nga mayara sang pinakamadamo nga pigado nga mga pamilya without toilet facilities but silingon wala sila sang hustong comfort room. Ang Bangsamoro, basi ko mayara pa ni sang open defecation dito sa ila. Mimaropa and then ang Central Visayas. At least bisa na paano, way nakita diri na lakip sa top 3 nga mayara sang pinakamadamo nga pigado nga mga pamilya without toilet facilities. Paagi sa paggamit sang listahanan sang DSWD nagadangat sa 4.2 million ka mga poor households ang nakabenepisyo sa 4Ps program. 5.2 million ang nakabenepisyo, naka-avail sang PhilHealth Indigent Program kag 300,000 ka mga estudyante sa tertiary education subsidy sang Commission on Higher Education. Parang mabuligan na ito mga nagakaangay gid nga magbaton sa nga bulig halin sa aton nga gobyerno. Kay siling din na Secretary Tulfo, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. directed him to clean the list of beneficiaries amid reports that some 4Ps beneficiaries were well off kag ginagamit gid lamang nila ang cash assistance para nga magtong its iban pagid nga mga sahi sang gambling. Magtong its dira, pusoy dos, pusoy bahig, ano pagid ng mga kalingawan na sang iban naton sa mga koturan. Masilinara naman ang 4 peso isugal-sugal tato danaya kay basi magdako pa, no? Basi madugangan pa. Iba na dira nagabingo o kung ano pagidad nga mga sahi sang gambling. Galing kay te gambling na iya mo. Makadaog ka man tuon pero pagyan ka man lang. Isa man lang, it's either isa, duwa, tatlo na grabe pinakatayog. Pero sunod mo na iya nga paghirit na laban-laban na perdeged. So ang imo nga nadagan, gusto man lang bawion, sobra pagani imo pierde. Abo na nga dapat nga mayaragid sang paglimpyo diri sang listahan sang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ang good news banwa, may mayara sang malapit 40,000 ka mga recipients. Ukon mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, voluntarily sila ang naghingyo sa DSWD kakasanyo na kami palihog sa programa. Kay nagapadayon subong ang review sa listahan sa mga benepisyaryo. Kay subong, nagikan diri sa malapit 1.3 million ka mga pamilya. Ngayara sa listahan sang 4Ps. Kaya hindi naman sila pigado. It's either nakagraduate ng ila sa mga kabataan nga nagaedad sang 18 or meaning why na sila mga kabataan nga nagaedad sang masobra sa 18. So dapat nag-graduate na sila sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Hindi man naton sa malipod Manigar Banwa. Kadamo sa mga success stories, hindi lamang ang mga nakagraduate na, but kung mayara sa mga report nga ginagamit ni nila for gambling o kung ginasugala nila, mayara man niya sang success stories. Sino kay DSWD Secretary Erwin Tulfo. Kag naghambal, okay na kami. So hindi na kinahanglan na bon nga tiara pa kami dira sa listahan. Ihatag nyo na lang sa iban. Ginadayaw ni nato niya nga mo niya nga mga pamilya. Amo ni nga mga head of the family bala nga nakabenepisyo na sila nagikan na sa morning programa. Sila naman ang mismo voluntaryo nga naghambal nga pwede na kami makakasa dira. Makatindog na kami sa ambon kaugalingon nga tiil. Kaya mo ni actually ang purpose sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program nga matudluan ang mga benepisyaryo sang 4Ps nga makaibalo paano mag-manage sa mga finances. Amo na siling bila nagligad ni DSSD Head Ma'am Pasita Tero nga ang purpose kun nga ang cash card sa mga benepisyaryo sang 4Ps ara sa ila kay gina-train kamo sa mga 4Ps beneficiaries dira nga mga nagapamati. Gina-train kamo, ginahanas kamo nga makabalo kamo mag-manage sa inyong gasto. It does not mean nga ginatag dira sa inyo ang cash card, makapagusto na kamo kung sa din ninyo na gamiton because una sa tanan, ang ginabaton ninyo from Pantawid Pamilyang Pilipino Program is conditional. That is not unconditional, but that is conditional nga mayara sa mga gintalana nga kondisyon ng aton nga gobyerno, dira lang ninyo gamiton ang kwarta nga ginbaton ninyo halin sa DSWD nagsulod sa cash card. So, kabay pa ngayon ninyo pag-ipranda sa mga loan sharks man dira, ninyo pagbatonon kung na ginapranda sa inyo is cash card sang 4Ps. At the same time, sa mga head of the family man mismo, yun yung pag-ipranda ang cash card bala. Dahil siya ipranda ko nila na mabakal ko cellphone, mabakal ko sofa, mabakal ko platera, mabakal ko kon ano mga kinanglanon bala dira sa sulod sang balay. Hindi na mo na yung purpose sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program nga 4Ps cash grant nga ginhatag sa inyo. Nga kamo naman lang gani nag-withdraw sila from automated teller machines sang land bank. So kung ginatag na sa inyo for health and for education, sa mga iloya dira nga mga nagabusong ma-make sure nga naga-avail kamo sa mga prenatal care, samtang nga kamo nagabusong ma-monitor dira kamatagan kamo sa nagakaigo nga vitamins para sa health and education sa inyong mga kabataan. But silingon, why sila nag-absent permi? Kay mayara na sang monitoring ang DSWD kag mayara sang family development session. So kung hindi kaya makatambong sa family development session kag masami ina nga way kaya nagatambong, absent kaya permi, so mahimo nga mangin ground para nga ikaw ang makakas o kon ma-floating bala ang balance ang imo nga cash card. So at least bisan paano mayara rin sa mga nag-voluntaryo naman lang naghambal sa mga personal dra, mga staff, mga empleyado sang DSWD nga pwede na ninyo kami makakas. Pero ano giman bala ang proseso sa pag-delist sa mga beneficiaryo sang 4Ps? Yara sa piyakalinyang Public Information Officer sang DSWD Region 6, Attorney May Arago Castillo. Attorney, live kata sa Bombo Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Ernin mayong aga. Hello, ma'am. Okay. Sige, kay every year magimaning ang proseso nga ginapatigayon sa DSWD para nga makakasa to mga hindi na nagakaangay ang mga beneficiaryo. Attorney, good morning, ma'am.
Good morning, Erlene. Good morning sa tanan nga tagpalamati. So far, ang ining delisting, ma'am, every year ni siya, no? Nga ginapatigayon sa part ninyo sa DSWD. Yes, ang delisting, Erlene, actually is regularly conducted no sang DSWD ever since the program has started. Mhm. Because may ara na sang mga sistema nga built-in na sa 4-piece program. Okay. This include beneficiaries updating, compliance verification, no? So these are actually built-in systems na sa 4-piece. Oho. May bulan na siya, ma'am, for the delisting or bilog ni siya nga tuig ginapatigayon? Oh, not nga bilog nga tuig. So it depends no kung depende sa sitwasyon kag sa status na sang isa ka household. Oho. So hindi siya nga yearly. No? Okay. So pwede nga at this month nag-fall na abi nga wala na sila sang kabataan nga gina-monitor. Mm. Wala na sang kabataan nga kinanglan buligan for the health and education sang DSWD particularly sang 4-piece. So pwede na makakas ang isa ka household. However, Erlene, there is a process as to it, no? And that includes ensuring, of course, hindi na magbalik sa kabigaduhon ang isa ka households when already delisted, meaning kaya na nila magtindog sa ilang nga kaugalingon. So probably, ma'am, maybe mas mayo ginapatigayon na siya after na ma'am sira klase, no? Kaya pwede ka dira makakasa sa listahan kung why ka na bata nga nagaedad below 18 years old. Ano gani? Yes, ginakakas kung wala na sang kabataan nga 0 to 18. No? Okay. Correct, Erlene. Pero not necessarily nga kung wala lang sang klase. Oo. So, that is until senior high school, ma'am. Kung nasunod niya to ya ang pag-eskwela, gidyabe isang bata. Pag-graduate niya grade 12, automatic Correct. hindi na siya ma-qualify for the 4-piece. Oo, hindi na siya matagaan sang grant. Kay tungod ang ginasupport lang sang 4-piece is for 0 to 18 na Mhm. mga kabataan. Of course, pwede man sila gihapon ka-avail sang complementary services. Since 4-piece is actually implemented with other agencies. So ang CHED, such as Commission on Higher Education, can prioritize 4-piece households nga may mga kabataan nga may ara college. Mhm. So that nga pandayon gina-pool ang resources para sa isa ka 4-piece household to ensure nga makakasila sa kapigaduhon. Okay. Paano bi ma'am kung ina nga bata, babayi siya, and then nagbusong siya before 18, anong matabo sina? Alright. So, if ever miara sina sang amo sina nga case early, miara sang mga 4-piece staff, no? Sa mga different nga areas all over Western Visayas nga nagabulig sa mga 4-piece households, no? Mhm. Gina-manage. So, gina-ensure ina nga hindi maapektuhan ang bata and mapasiguro man na of course early nga protected na no ang household pati ang nagbusong pati ang iyang baby no. Mhm. So we cannot just like discriminate just because nagbusong. Oo. Pero ma'am, hindi na siya mangin beneficiary given nga wala pa siya nakalapaw 18. Mga beneficiary early kay tungod ang coverage isang DSWD as to the grant is 0 to 18 nga kabataan. Okay. Kung na maibata mo ma'am isa na graduate, di ba maximum 3 ni siya ma'am no, ka mga bata per household? Hello, Miss Erlene. Okay. Sige. Dugo to de kita ma'am. Mhm. Oo, basi wala ako na pick up imo nga question, Miss Erlene. Oo. Maximum ma'am 3 lang ka mga bata nga 0 to 18 years old ang pwede.
Correct, correct, correct. So kung damo mga bata nila, ang tatlo lang gidyang masulod. Pagka-graduate ya ma'am sang isa, paglapaw niya 18, isulod na naman ang isa. Oh, I will have to check on that specific, Erlin, ha. Mhm. Kay tungod, tatlo lang ang makover sa isa ka household. Okay. If ever may ara sang pasudlon nga another nga beneficiaries, I'll have to check on that. Pwede ni siya ma'am nga voluntarily maghambal sila nga okay na kami no. Maka-survive na kami so pwede na kami makakas dira sa Pwede. listahan. Pwede. Pwede sila maka-voluntarily waive early. For example, kung nag-ayuhan ng ilang nga pangabuhi, which actually, we take that as a positive result sang program. This program has since been implemented since 2008. No? So, malawig-lawig na gid man nga tinion. And kung may ara maghambal subong nga may ara na sa nag-ayuhan ng pangabuhi nga mga 4Ps nag-uswag ng ila pangabuhi, no? We actually are affirmative as to that, no? Kag positive ang pag-take naton sina. Kay expected nga mag-improve na ang ila nga pangabuhi after many years nga nag-infuse sang resources ang gobyerno para mabuligan sila, particularly ang para sa ilang nga kabataan to ensure that their children are in school, are in good health. Example, may mamang subang nakagraduate na ya, nakatrabaho siya. Pero may mga manghod siya gyapon nga 0 to 18 years old, pwede pa to ya mangin beneficiaryo. Sorry, Miss Erlene. Ang subang abi bang for example nga beneficiary man sang 4Ps naka-graduate na sa college at nakatrabaho siya pero may utod pa siya, may mga manghod pa siya nga 0 to 18 years old, pwede pa to yagyapon sa 4Ps. Yes, as long as ma-assess ang ilang nga household nga eligible pa, no? Okay. Kay gina-make sure ina nga once ma-stop na ang isa ka household sa isa ka sa pagbulig sang 4Ps, hindi na sila magbalik sa kapigadukon. Oo. Because the very purpose of 4Ps is to ensure nga makat ang intergenerational cycle of poverty, ang pasulit-sulit nga kapigaduhon from one generation to another. So that nga ginakakasang isa ka household kung kaya na nila magtindog sa ilang nga kaugalingon. Oo. Ano ni siya ma'am, ang family income? Ano gani na siya? May talaksan na let's say abi ang mga pamilya nga naga-income sila 10,000 and below, amo na makasulod diri sa listahan. I do not have all the specifics for the listahanan database because ang ginagamit sa listahanan database is proxy means test, no? So Okay. when we say proxy means test, ang ginatanaw na da hindi lang income. Okay. Ginatanaw man na da ang tinapusan sang mga members ng households. So these are represented, ginapang check ina no kung what is the build of the house. Ano bala ang materials nga naggingamit para sa pagpatindog sang balay, ang mga appliances sa sulod sang balay, and all other factors including the income, including sa mga tinapusan na sang mga ara sa panimalay, no? Okay. Erlene. So all of these factors are being considered as proxy indicators, no? And that is why it's called proxy means test. Kag dira gina come up ang list of poor households based on the listahanan database. But I mean ma'am, paano ka makasulod sa 4Ps? May talaksan na sang income nga let's say 10,000 below, pwede ka dira. Alright. So magsulod sa 4Ps, wala ginalantaw ang income. Kay wala Okay. man na gina-applyan, no? Ginalantaw siya ang income, but overall na through proxy means test based sa listahanan database, Erlene. Okay. No? So actually there is no need for any household nga mag-apply para Okay. masulod sa 4Ps, no?
because DSWD has its own database, no? Ang DSWD may database na kami. We have a database kung sino ang pigado kag kung sa diin sila nag-start, no? This database is called listahanan database. Ang listahanan database, ang resulta na siya sang pagpangbalay-balay, house to house, sa mga workers na gin-hire sang DSWD. Okay. No? So these workers are hired by DSWD to do house-to-house assessment. And based on that house-to-house assessment, nakilala kung sino ang mga poor na mga households. And these households kami ara sang 0 to 18 na mga kabataan, sila ang priority if ever may ara sang inclusion for 4Ps. Oo. So meaning ma'am, kung beneficiaryo ka sang 4Ps, ara kaya sa listahanan. Hello, Miss Erlene. Kung beneficiaryo ka ma'am sang 4Ps, ara ka sa listahanan, no? Okay. Sige, medyo ga-fluctuate ang signal natin with Attorney Merago Castillo, ang Public Information Correct. Officer. Correct, Miss Erlene. Okay, isang DSWD. Finally, abi ba manong mabili ni mong mensa? May mga na-delist na Correct, kamo ma'am Miss subong. Erlene. Kung beneficiaries, Okay. Sige. Alig ko tawag anay sa phone na number niya na lang bumuntuhan. Kay doon ko lang nula na bisubong kalay ng signal nato sa internet. Para nga ma-checka nato na kung meron na sang mga ginapangakakasa sa listahan na diri sa may Western Visayas. Kay mahatag naman na sa iban nga mga nagkakaangay bala ang magbato na sa conditional cash transfer alina sa gobyerno through DSWD. Pwede man na yung voluntarily mahambal kaya nga pwede na kami mabuhi nga wala na sa ayuda sa gobyerno, and that is a good sign para sa mga households. Kaya mo man na yung katuyuan na sa 4Ps, mabuligan ang mga poor families nga makapadala sa mga kabataan nila sa eskwelahan. At the same time, makalampuwa sa kapigaduhon kay ang purpose sini, ang main major objective asang 4Ps nga makatindog na sa ila sinitag sa mga tiil ang mga pigado nga mga pamilya. Attorney, adagahin na signal nato ni sa Zoom. Attorney, pasensya gid Miss Erlene. okay lang, Oo, attorney. ano to Miss Erlene? Mga pilan na ang na-delist halin sang January, ma'am, up to July, abi. So actually, we don't have a new figure pa as of now, Miss Erlene. So, pag ginahulat pa nato ng pinakabag-o na figure, considering the cleansing, no, being done. Okay. Finally, ma'am, anong mabili ni mong mensahe? Pero, Miss Erlene, ang ato niya latest niya figure, but that's only as of June, Okay. 12,949. Come again, ma'am, 12. 12,949. Ang na-delist na siya. Yes, pero it's a cumulative figure. But that figure will likely increase, no, with the launching of the listahanan database. Pero we are still waiting for the number when it comes to Region 6. Okay. So I will update you if may aras ang bago nga figure. Finally, ma'am, mabili ni mong mensahe sa mga 4Ps beneficiaries, not just sa Negros Occidental, but for the whole Western Visayas. Oo. So ang ato niya panugyan sa mga 4Ps beneficiaries, no, nga mga may kabataan bala nga nag-eskwela, kaga balaan na nila na kinanglan gid sa support sang gobyerno para sa ilang mga kabataan, particularly for their education and health. Padayon lang sa pag-follow sang mga conditions sang program. Rest assured that the DSWD
will continue to provide you with support for as long as eligible pa kamo sa programa. Secondly, for those households naman, Erlene, nga gusto sulod sa 4Ps, rest assured also nga if ever may ara sang decision for mass inclusion, no? Ang mga ngalan sa mga poor households will be prioritized for 4Ps inclusion. Pero ma'am, hindi na ni sila mag-apply. Anong obrahon na nila? No need sila mag-apply, ipabalo na lang na sa ila nga nakasulod sila sa 4Ps. Okay. With this, Attorney May Rago Castillo, ma'am, thank you so much sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod. Sa liwat mayong aga. Thank you, Mr. Lynn. Kaga pasensya sa signal. Okay lang. Thank you, Attorney. Maraming salamat kaya DSWD Regional 6 Public Information Officer Attorney May Rago Castillo. Kaya may masobra na sa 12,000 ka mga households ang nakakas na sa listahan. So meaning nakagraduar na. Nakagraduar na or hindi nagakaangay kay tininato na sa malipod manigan kung kaisa mga nagakasipyatan man bala ang mga ahensya sa gobyerno. So mayo gid na kon ma-screen liwat. At the same time mira sang pag-validate, pag-bisita sa mga balay para nga malaki pa kadra sa may listahanan. So meaning kung nara ka sa 4P, sara ka sa listahanan sa nga DSWD. Pero why ina siya nagkakahulugan nga kung nara ka sa listahanan, automatic mangin beneficiaryo ka sang 4Ps. Because mayara man sang pila ka mga households nga ra sila tuod sa listahanan no kung sa database sa nga DSWD, pero hindi pa sila beneficiaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tekon may mga nakakas na dira sa listahan, for sure may igabolos. Kung may nakakas, may ragid sa igabolos. Kag sila ang ini mga nagkakaangay bala nga magbato na gidya. Kaya hindi man na naton madula nga matuod man ang balasang iban. Anti siya na gani may sarang-sarang man na pero ara siya sa 4Ps. Kapay daya nga kapag kapegado sa monya kag mayara sang mayara sang o nagkakaangay gidya nga malaki padra sa listahan sa mga beneficiaryo, kami pa yan nawigit. So sa mga poor families nga subong wala pa kamoya sa 4Ps, maybe sa masunod ng mga inadlaw, sinimana or binulan, notify kamo dira sa nga DSWD nga nalakip na kamo sa listahan kay nagpagwa sila kahapon sang listahanan 3 or bag-o nga database sa nga DSWD. Sa mga beneficiaryo naman sang 4Ps, kabay pa nga gamiton ninyo ina sa husto kag santo sa kondisyon sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sa Agosto 22, magabukas na ang klase. Siguraduhon gininyo nga mapaeskwela ninyo mga kabataan. Ilabin na ang ining mga yara nga kwalipikado para sa 4Ps kay gina-monitor ang ilang attendance. Kung permi siya absent, mahimo na siya nga mangin ground kay man may ginabaton kang ayuda para sa health and education sang mga kabataan below or 18 years old panubo pero why mo man ginapa-eskwela. Kaya ginatagan ka mo sa ayuda sang gobyerno, hindi na paray bakal shabu, bakal rugby, bakal marijuana o kanano pa dera. Kaya man din naton sa malipod manigar mera sa mga beneficiaryo ilabi na sang COVID pandemic to balas may nagkaradakpan dira sa Northern Negros nga mga nagatong siga illegal gambling, may mga ginapang tari-tari pa ninyo da o kon tari-tari na din Bumbo Anthony agapasampok balasang sang sulog. Hindi gani may ato na nga alin siya sa Cebu alin siya sa San Carlos yun to sa San Carlos pa Cebu kay nagpariban siya ya. Okay, bago baton isang ayuda alin sa 4Ps, hindi na para ipariban kung buot, kung gusto mo magpariban, paninguha kaya. Nga mayara ka sang inugpariban. Baka tipon ka da 2,000 ganyan to, so kung 3,000, pwede ka nakapariban. Hindi nga ayuda yan sa gobyerno para sa imong mga kabataan, gamiton mo yan para pampariban.
So na mga kabataan mo daya, why na may ginakaon nga gininaganay sila maka-eskwela. 42 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, ano ang reaksyon sa mga informal settlers diri sa syudad? Kaya tiyamo ni ang isa sa mga ginaplano na nga ma-relocate na ni mga informal settlers kay mayar man na sa Akta Republika, ilabin na sa mga danger zone bala sa igad sang dagat or sa igad sang gisuba nga kon malain ganing lakad sang panahon, ilabin na kon mayra sang bagyo or kadamol sang ulan, mabutang sila sa peligro. Dapat nga mabutang ni sila masaylo sa mga relocation sites nga hilway sila sa mga peligro, sa mga kalamidad gangay ni sang bagyo o kung nagubaabing balay dara kay ti mayara sang dalagko nga balod. Balikan na naton sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Ito alas 9 na sa aga. Pabalikan na sa ato sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bombohanay big time ang mga informal settlers diri sa may syudad ginaplano nga iga-relocate sila or dalon sa masilway nga lugar para nga in case nga may rasang bagyo ni sila mabutang sa peligro banwa ilabi na sa mga nagaistara sa mahigada sang dagat or sa tubig na gani mismo nagatungtong bala o nagatindog ang ilang sining balay. So ni subong isa sa ginaplano sa ato ng city government. Ang isa lang nagaling dira sa common nga problema kay pagabot na dito sa may relocation site. For example, bidra sa may araw sa Vista Alegre. Kung ara na dira timatiniran nila sulod sang pila ka bulan or pila ka tuig gabi pinakatayog and then balik na naman sa original nga ginatindugan sa ilang balay ang ining mga gin-relocate.
Ano ang pahayag dira ng mga nabatyagan subong sa mga informal settlers ko lang tawon ninyo dira sa may reclamation area bala no amo gining combo na dira nga dapat sinatagan sa magtamod sa aton LGU ilabi na nga mayara sang Akta Republika nga nagamando sa mga LGU nga ang ining mga balay ukon mga pumuluyo nga ra sa danger zone sa iluhon sa hilway nga lugar parang hindi na magsagad ka problema ilabi na kon mayara sang bagyo nga kakusog sang dapya sang balod. Direkta sa Barangay 2, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, live katasubong sa Puro Kagaykay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Kag atong ni pamusta, Bombo Arlene, ang atong sining mga kuturan nga naga-star diri, no? Kag makabig nga mga informal settlers bala. Kay tungod malapit sila sa dagat, kag diri malapit man sa reclamation area. So may mga pila kita diri nga kauturan nga nagapamati man subong sa aton kay nakibot man sila nga nagkadto diri Bombo Arlene. Kag subong katupad ko no isa sa mga naga-star diri sa barangay ang kay Bombo Grace ano ni siya lapit na ni sa dagat no. Yes, Bombo Arlene, lapit na siya sa dagat. Kag diri gid sila gapag kuha sang ilang pangabuhian adlaw-adlaw. Bombo Arlene, katupad ko subong pangisda ang palangabuyan nila. Yes, pangisda Bombo kag iban pa nga ara sa dagat no kung anong makuha nila nga ginabaligya man nila Bombo Arlene. Okay. Katupad ko or kaupod ko subong si Ma'am Gemma Menyosa, ma'am no? Oo. Ma'am Gemma, pwede ta katindog danay. Oo, okay. Para makita agad, no? Kitang beauty. Yes, makita ang beauty. So, tagaan ta Bombo Arlene sang monitor si Ma'am Gemma. Okay mo na lang bang ano nila? Yes, kay para balang ano taman siya. Ma-istorya bala kag ano no. Ma-feel taman ang yasin niya inubhamban. So, ma'am, okay na? Oo, sige. Ma'am Gemma, pila ka na di katuig nga naga-star? Mga 23 years na. Ang amon nga pangabuhian, ari gid sa dagat, panagat gid. Hasta nakapa-eskwela ako sa akon nga bata, naka third year high school, hasta third year college, hasta nakapamana. Kaya mo na may apo ko di subong isa ka bilog. Ang akon bana amo gid dala sa amon nga pambot. Kung di sa ginapadala ko sa mga tawo. Kay iti may rest day man kinanglan eh. So far okay man diri ang inyong pagpangabuhi. Okay man kay ti nakapa-eskwela ako kani sa college sa mata ko eh. Galing mo lang na nang subong nga dahil nga new generation. Daw lain na balang mga giho sa mga bagong pamatanon. Ay, nakanubyo wala na. Okay. Diri ta focus abi sa inyong ding area kay may plano aton nga LGU diri sa syudad sa Bacolod nga kutob sang ara no sa amoning area be kag informal settlers ang pagkabig sa inyo diri i-relocate kamo no ti anong reaction mo ma'am? Mas okay man kung taga kami relocation pero much better guro kung lapit sa dagat kay di amon pangabuyan ari sa dagat mo about karon kung ibutan kami sa bukid natural ano pangabuyan to namon hindi man kami pangunguma dan amo ginadang isa kapagid nga daw mas aware sa amon may relocation pero lapit lang sa dagat. Ako lang naman ginapangayo. Okay lang man kay dire private na diyan mo. Private ano na diyan ang area. Hindi kami din ka mo ligad ma'am naga-tenir or naga-star before sa free na sang urban ano sang na. Dire lang malapit. Ara labas na nasunog na mo. Di pagdatay itong nasunog, ari na kami di sa babaw. Diri ka maging silo. So dira tong area tong lapad ang sunog yun no. I think before pandemic pa to. Pandemic pa to ma'am. Sa pandemic to natabo. Oo, pandemic na timingan. Daso ng fiyo. Ang utod sa bana ko, napatay pa na di that time. Mau Diyos ko daw. Grabe ito yung problema. Ang amon niya daw suffered. Gito kami katama. Amo ginangamon ako. Subong daw okay naman nakasurvive na gawa. So mga tupad mo di mga balay, upod mo sa dalo. Nablos. Kung ara nga daan. Nablos ko lang din yung isa no. Ari pamilya, may sang
bana ko. Do bali mga relatives ka mo, tulupad ka mo dire. Sa naliga to, sa last nyong area. Hindi ka mo naga-star. Ulupod man ka mo ne. Hindi, lakalaka kami. Okay. So, ma'am, Marlene, may tiyanggi ni si mamo. No? Pero, Lugay Mamo naman. Grace, Yes, ma'am dira Marlene. gid siya yan na tawo or ano Diri man? ka kid, ma'am, na tao, ma'am. Ay, hindi. Taga-Kabankalan kami. Diri ka nakapamana? Dason, diri lang ko. Nakapamana ko ya, taga-Escalante. Gali ka nga kumbana. Pangabuyan, nara nagidya sa dagat. Diri nagid siya kapanagat. Diri kami kita rin sa pakaisa ko. Kaya ra siya sa utod sa sang bana ko. Okay. Yes. So, pila na sila katuig nga naga-star dira? Di ang ako. Mga 22 years na kaya akong bata. Diri kami nag-start mo. Oo. Kaya akong bata, 22 na. Pila bata mo, ma'am? Isa na kabilog. Babae. Babae. Lapit mo lang di siya. Amo ni apo ko. May apo ka na gali no. Isa kabilog. Duwa! Duwa ako na po. Amo ni magulang. Ang laki ato to sa ano kayo daw 6 month pa lang. Kaya ma'am ang inyong pangabuyan, anong ginakuha sang imong nagapanagat la siya isda lang? Isda, pasayan, loko, sari-sari, kasag, ang amo na palubong ang amo ni mo kag palupad. Pagkatapos panagat diin ginadiretso. May gakuan di sa amon, yung panting, abala, daso ni-deliver nila libod na. Amo na di kadadlaw. Oo, di siya subong, ma'am. Ha? Di siya subong. Sino? Ang bana mo. Ato nanagat. Nanagat. Mga diin na siya makalabot, abi. Kaya kung gabi, daw gabi. Yes. Lain simple. Okay. Yes, Ma'am Berlin. Magpanagat siya mga pila ka mga kilometros man naman labutan nila or meters lan halindera. Diin man sa makalabot, ma'am. Pila ka Ambot, pila na ka meters? Layo man. Ang panagatan? Layo. Dua ka milya. Nautical miles, oh. Nautical miles? Ano, hindi ko nakintindi. Sa tunganan na nasa Lapuana, sang Bacolod, kag Iloilo. Oo. Naman na. Pero hindi ka lang buot sa Iloilo, kaya nilakpan na sige Maras, Maria Josep. Pila kami na malakpan niya. Ito, bala. Nagsulod ka sa municipal waters nila, hindi na pwede. Yes, Ma'am Berlin. Dumang kasi hindi pa pwede. Dre lang daw, area lang sa Bacolod. Damo ay makuha. Paswerte anay, kundi ang mayo, tidid ko eh. Tingnan mo, Grace. Permanente. Yes, Ma'am Berlin. Ano ganing ala ni ma'am? Gemma Si Ma'am Menyosa. Gemma. Kay batian niya man ko gali, no? Yes, monitor. Naka-monitor siya, Ma'am Berlin. Oo. Ma'am Gem, si Good morning. Good morning, ma'am. So, kung i-relocate ka mo, let's say, Abe Vista Alegre, anong imo mahambal dira? Kung nililupit sa Mr. Alegre, daw layo kami siguro sa Panagat. Layo. Daw mo gina-isa pa gitna. Oo. Kami minablos ko dara sa may Vista Alegre. Pero sa may Bilya Auto lang siya, hindi inali sa sulod gid. Di nang hindi pang buyan niya ganin daya bana ya to driver. Hindi kami manaragat. Di amo lang ang diferensya to namon kung i-relocate amo na problema namon kung ma-relocate kami layo sa dagat. Ano naman yung pangbuyan namon, tsangi-tsangi lang. Malaki naman ka mo. May matiyanggi ka mo dito sa relocation, damo man to nagatiyanggi. Ngonan, amo pag ina ma'am, isa pag ina. So, bali ma'am, kung i-relocate ka mo, okay man lang, pero... Okay man lang, pero tagkwao lang naman eh. Ano man ako ni tagaan ka, kundi pero, batuno. Pero dapat mayra ka mo dira gidya do balay-balay, abi sa dagat. Sa may lapit dagat. Nan, mo lang na. Sigurong banda mo pwede dira makatiner, pero gabulig ka man sa iya ma'am, no? Baligya, sang isda. Oo. Oo, wala man ko kabulig. Kaling kay may gakwa lang gid sa amon nga panting, gablang bulyon bala. Okay. May kontak na kada. Oo, may kontak na. Galing ka dapat lapit gid ka mo sa dagat kay kagahon si sir nagapalagod. Panagat ma'am, bulang gid na. Mga oras siya galakat. Mga nang pa ano sa hunas arang taob na mo na kay hindi man kalutaw mo. Bangka kun hunas. Mga tagalas 3, alas 2, ano oras? Ay, hindi, mga alas 6. Alas 6 Iba ko lang siya kanina nagwa kay do hunas pa mo tin patao pa balanay.
Na namuna. Ano oras siya balik naman kon hapon? Mga hapon, alas 5, alas 4, na ara na doon ka na nila. Pero pang lukos na siya, ma'am. Okay. Pero kung pang pamasayan, lakat sila ya, alas 12, alauna. Pagkaaga naman sila doon ka. Alas 12 sa Udto? Sa Udto. Okay. Tapos pagkaaga na sila doon ka, alas 4, alas 3. Depende sa taob. Tagpila na sila, ma'am, pila sila kabilog sa bangka? Mayara nga isa ka bangka, isa lang. Di galing kasi banahon, may operasyon, kinanglan niya gid may partner siya. Oo. Eh, budlay man magdat. May Budlay motor man ning magbatak inyo mo, bangka, sang- ma'am, no? May Mabalin? motor. May motor inyo nga bangka. May makina. Oo, inang daw 16 kabalyos. Pero ang gabakal sina ma'am gakadto dira yan sa inyo. Ang gabakal. Oo, may panting kami. Dasi na nalibot man sang gakuha sa amon. Okay. Pero ikaw, pwede nga dito kaya sa relocation, nabi for example, ang bana mo yara dira. Ate, kung in case may tagaan kami relocation, ka mabalayan to namon, itabok-tabok. Kahit hindi mo mamabayaan si Banahon, kaya kung maglakat, natural, i-prepare mo man dalalaon niya, nana mo na. May balon. Mga balon niya. Di, alangan mo lang sa babayaan, kaya wala man kami bata ka lalaki, isa lang man akong bata. Why siya upod? Why siya upod? May upod siya, pero hindi mo man niya, sila nga kapamilya mo, mga taga diri man sa amon. Amo na. Kay kabudlay manabi ma'am mag-ilis pala nga buhayan, bala kat dira na kamoy na anan sa pangisda mo. 20 years ni mo nga pangabuyan, amo lang gid na, ti natural. Amo lang ginhatag sang Lord mo. Amo na kadrata na tuon. Pero kung ma-relocate naman ka mo, mas mayo man kay in case sabi ma magbagyo, may tiniran ka mo dito nga safe bala nga lugar. Pwede man na yung istaran to namon, balayan to namon, dason tapos, kung mayari gid man di nga gamay hayo-bayo, amo lang na. Kaagi man naman nga nagbagyo, naguba balay nyo da. Na, wala, ang akon di, wala kayari ko sa babaw gawa, wala magid masyado. Kaya di ang akon di balay, ito gintakupin, bala ni Banahon ang mga trapal-trapal, pangabriyan, para makalusot-lusot ang hangin. Oo. Bro, wala magidiri sa amon sa pantalan di, wala. Ang laban nga na anod, aras dalom sa may lapit sa dagat. Amo lang na. So kung i-relocate ka mo, okay man lang sa inyo, basta may tiniran lang ka mo dira, pero hindi ka mo magbalik. Kay kanugo ng karon nga ginatag sang syudad, daso hindi man ninyo dito pag tiniran, kay mabalik man ka mo dira sa igadagat. Oo man. Ako yung kwaon ko giniya. Pero may tiniran ka lang ya dito. Forever mo na niyang ako ni, yung balayan mo ya. Dari hindi mo dito makwanan. Private naman no? Oo, private na diyan ni Marasol. Why ka mo daw ma'am ginapahalin? Why pa man kay wala pa man nagdesisyon di ang nagbakal si Nadi or ano Nadi. Kung sino gid ka pa nagiya. Kaya ang sure ni Marasol daw gamay naman lang Nadi kuno mo. Okay. So, amo nang inulat namon kung ni-relocate kami. Chance namon nga matagaan ko ni. At least bili na kami gamay. Oo. Nga kunin kaso nga tagaan niya kami din nga araayo-bayob lang para panguan nyo sa mga pangabuyan nyo. Ang mga nasunog to nagligad kay kalapad to sang sunog. Why pa to nakabalik or okay ng mga balay ninyo tanan dira subong? Nabalik na ila. Tanan Grabe. na. Nakita niyo man siguro mamang pagsunog dire that time sa 2019. Pandemic Kalapad. ito. Boom, grabe. Oo. In fact, nagdulong kami dira sang bulig. So, ato ma'am tanan nakatindog na to mga balay. Oo, naka-recover na sila. Okay. So, okay man para sa inyo, ma-relocate ka mo, pero may tiniran gid dira ang mga nagapangisda. Oo, mo lang na. Kalayo, galing ma'am sang Vista Alegre, bla, Oo, no? Vista Alegre. Layo to. Kaya may na-blows ko da mo. Oo. 2 rides. Pero tayo sige lang, importante magbagyo, may tiniran ka mo. Oo, may tiniran kaya eh. Kung kay isa bala ka, baskog sa ngangin, so dapat may tiniran gid ka mo. Oo. Anyway, to kung may bagyo, ay man pangisda mo. Wala eh. Way git pangisda.
Sige, Ma'am Gemma, thank you, Gid. Thank you, good. Sige, thank you, ma'am. Good Sige. morning na lang. Thank you, God ma'am. bless. Sige. Maraming salamat kay Ma'am Gemma, Bombo Early. Kaya mo ginang common nila nga sentimiento, Bomo Grace. Kung i-relocate man sila, may tiniran lang sila darang kayang-kaya, hindi lang bala pag i-demolish. Hindi lang pag i-demolish. Galing, kaya siyempre kung mo nadaduta, i-demolish mo ganyan mga structure kay may ipatindog ka man niya mo. Sakto na, Bombo Early. Pero mas mayugid nga, ma-relocate sila. Kaya diyahan lang ang ila sini nga pangabuhian. Ang mga balay di Bombo Early, garaya, gini tapik-tapik, no? Sige, Mostly abe. mo gina. Yes? I-rear camera, tabi mo Grace. Yes, Bombo Early. Sige, abe. Kaya man, lumlubang ko tong perte kalapad nga sunog dira sa may abaning pero kagaykay, barangay 2. Yes. Sang 2019. In fact, nagpangtipon kita to sa nga bulig tropla na Kabalaka. Nagpadala sa nga bulig bala sa mga pumuloyo dira. So iba ang kalabanan niya nga mga balay sa dagat na gidya nagatungtong, di bala? Yes, Berlin. Sa sa punta sini. Ato to ang mga pila ka mga balay nga nagya sa dagat nakatukod. Gali ka to tanan tong mga nasunog nakapatindog naman subong kay kawayan ng ilang materyales ang balay nila mo. Yes, Berlin. Human sa kawayan ang mga natukod bala no sa dagat. Kag ang ginpan ko una, Berlin balik ka lang. Ang balay ni Ma'am Gemma. Okay. No, may tiyangge. And muna siya sa arit sa babaw. Tapos dito patuo bala ba Marlene? Dire na ding mga balay nga natukod sa dagat man niya. Sunog. Yes. Grabe man naman no, ang pagpatukod nila mo no, Bobo Grace. Imagine mo na sa tubig. Para bala pa Marlene kay kadtuan ta no. Ipakita ta live sa aton sining mga viewers kay subong do ano na siya papahunas na pahunas makita mo gid ang pagtukod sang kawayan on Berlin or nakatukod na nga mga ano nila foundation no, sa ilang balay ara pila tungadan ka sobra to 100 ka mga balay mga nagkalasunog mo. Oo, kada mo gid sang balay nakabalik na gid sila ya tanan subong. Human gid no sa mga kawayan tanan kag ang mga pader plywood kung magbagyo Bombo Early no hindi balaya basta-basta nga bagyo wala man ginapangamuyo delikado gid sila. So dapat kaintindihan na naton amo na nabi ang naandan nila bala nga livelihood para gabuhian Bomo Grace. Yes. So let's say abi biyahe sila tricycle hindi na sila kasaho. Hindi gani, papandayon mo sila, hindi na pwede. Or ano pag-idiban ng mga palangabuhian na bala, kaya linsang gagbay sila, amo na nang namulatan nila mo. Yes, Berlin, kag stay sa bata ta dire mga bata pang edad, do mabalaan nga gakayo, no? Tagsa-tagsa bala, no? Makastan sila ya, kung diri sila sa dagat, malapit kay diri gigakwa sang ila nga pangabuhian. Oo. Kung buot, meron lang sila balay sa relocation site nga safe sila. Pero may tiniran man na dira ang ini mga amay o mga bana abing nagapangisda. Pero kung mayra bagyo, masailogid sila didto ya sa relocation site. Kahit total kung mayra bagyo, wag man pangisda mo. Yes, sakto gina Berlin, no? Kag ang mga ayun, na kompleto na giman galitanan mga gatindog da no? Diyo? Plastado gid sila Berlin pero iba ni gani Bomo Grace dingding sang piyak dingding mo man mo. Oo. Tama na siya kay tama na naman Berlin mga pamilya-pamilya no according kay Ma'am Gemma kagina. Mga close relatives na ng iban kabudlay man siguro maghiwalay ka man sa ila no pero kung matabo no nga ihatag sila ng ining grasya nga relocation sites nako mga bulig sa ila amo na basta hindi lang nila pag ibaligya kay hindi na siya pwede. Yes. Akon sa mga housewife abi pwede gid sila makatenderya didto Bombo Grace
Pero te sa bana dira, let's say abi nagapangisda, gapamasayan or ano man da adira lang sila ya matiner, pero kung may bagyo at least may tiniran sila mas safe bala nga lugar. Correct. Kay parang hindi man bala, Ma'am Berlin, magtinire sa natawag nga informal settlers kay tungod nga, no, kadugay naman gani, 23 years si Ma'am Jem, ang iban, Ma'am Berlin, na na-interview kagina ha, before sini tigulang nga lalaki, mga sobra na siya siguro, 40 years, Ma'am Berlin, diri sa area. Kagina, may pamangkot ko man siya, kung okay siya may relocation site. Nabi, dugay-dugay naman ko, di rin ako mapatay. Amo gini kadugay na gimana sang iban dira. Pero anyway medyo madugay-dugay pani Bobo Grace bantayan na nato na kon ano na dira nga plano kaya titota ginaman duan gaman mga LGU ini mga balay bala sa danger zones pangkakason na sila dapat Yes, Ma'am Arlene, kay para man sa ila, no? Damo-daan subong mga unexpected bala nga nagaluntad lang, no? Mga natural disasters pala. Ma'am Pero kung sa Arlene. bagay, ang mga nag-istara dira, pwerte ng ilang survival skills, Bombo Grace. Yes, grabe. Sunog, bagyo, ano-ano pa da, Ma'am Arlene. Buhi sila Japon. Mara sila Japon. Balatyagon. Yes. Galing kay dapat may tiniran gid sila nga safer place wala, safer ground para sa ila. Bobo Grace, thank you gid. Yes, Bomberlin, live ka diri sa Puro Kagaykay, Barangay 2, sudad sa Bacolod ini si Bobo Grace din Lobaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Direkta dala sa Maya Puro Kagaykay, Barangay 2. Amo ni nagligan na nasunugan nato nga masobra sa kagatos ka mga balay ang ginlamon na sang kalayo. Pero nabalik ka naman tanan nga mga balay ito nga nasunog. So mga tagiya nakabatindog naman liwat sa nga balay. Ang mga informal settlers sa mga squatters manang isa sa mga talagko nga mga problema no may sana din ka man nga LGU ilabi na diri sa aton nga tiyara kita highly urbanized area inabi tinagatinir na sila dira because sa manang palangaboy anila mo especially kung pagpangisda ang trabaho abi ilabi na sang bana so hindi pwedeng nga layo sila ang ginaayo lang nila nga kung mayra sang relocation site nga mo na ning sa iluhan sa ila may hayob-hayob ba sila gyapon dra sa igad sang dagat kabudlay ba na ando ko sa Vista Alegre to magpangisda ka alas 4:30 len ka didto dason why man sila sang butangan na bala sang ilang nga mga bangka iko na kaysa mga gin-relocate ginabaligya lang nila ang ilang nga balay dason balik naman sila to kun din sila naghalin hindi ni ma-meet ang hindi ba kuha na bala nagaka-defeat ang purpose kuha na nga angat ni mayra sang relocation efforts ang ato no sining gobyerno kay pagbagyo para sini pagbagyo evacuate sila dason paglipas ang bagyo balik na naman sila bisan po gada lang gani ang ini mga residente dire sa igad sang dagato dapat mag-evacuate sila kay basi magkalaguba ila balay. So dapat kung pagpangisda ila trabaho, inaya kung maalaw pa yang tagiya sang duta. Ang mayayob-hayob sila na dira, daso may tiniran niya ang bana kung malayan ang lakata sang panahon ato sila sa balay nila sa relocation site para mas luwasa dito. 25 minutos sa Banwa na Kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Magpatigayon sang road show si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kay parang mas mabaligya ang Mascara Festival 2022 kay sa bulan sang Oktubre sa mga nahidlaw na dira. No? Sa mga nahidlaw na nga saksi sang mga katam-isang yuhom sa mga maskara. Sang mga maskara dancers na ton kaga syempre
mga foreign tourists sari naman naganid diri sa aton sa may syudad sa Bacolod basta ginapatigayon ang Mascara Festival. And syempre hindi madula na dira mga domestic tourists from different towns and cities sa Negros Occidental, bilog nga Western Visayas kag iban pa nga parte sang pungsod Pilipinas. So time na giban ni para nga magbalik na, no? Kaya kung virtual hindi ma-enjoy sa mga pumuluyo, nga aktual na gidya nga makita naton sa kadalanan ng ini mga mascara dancers. Kag buhi ang negosyo, buhi ang aton nga ekonomiya, nag-circulate ang kwarta, happy ang tanan. From Bacolod City Government Center, Bomboan, Sindol, Sorilia, sa report kamin. Bombo Erlin, hindi na gid mapungga na magaselebrar na gid ang syudad sa Bacolod sang Mascara Festival. Ini sa confirmation ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Actually, Bombo Erlin, hambal niya, may mga plano na siya, yara na ang mga activities sa Mascara Festival nga magasugod by third week of October. Kag sa plano niya nga ini Bombo Erlin, mayara siya sang dalon niya ang invitation sa Mascara Festival sa may Metro Manila. Butang balon ma-roadshow siya dito in connection ina siya Bombo Erlin sa pag-imbitar bala naton sa mga investors or kung sinong pwede mag-sponsor, mga dugang mga ma-sponsor para sa aton yung Mascara Festival. Kay Manti, syempre, 2 years man gid kita, no, nga wala nakaselebrar sa Mascara Festival. So, according kay Mayor Albi Benitez, mas maayo nga ma-roadshow siya dito, maka-showcase kita, most likely, no, ang mga plano dira, although hindi pa man gid detalyado, pero kung makadala sa mga mascara dancers, mga amo ina siya. And ang isa lang gid nga gin-confirm pagid, no, ni Mayor Albi Benitez, magluwas sa madayon na gid ang Mascara Festival, Bombo Erlin, no, sa Subong. Hindi na siya bala damo-damo nga mga kabaranggayan ang makumpit kihambal niya do ayawan man ta katanaw kun 61 barangays. Although ang mga kabaranggayan ko di bala depende na iya Bombo Erlin sa barangay kun ma-join siya, no. Ang kasami sina mga hindi na iya manubo sa biyente, no, ka mga kabaranggayan man. Syempre kita nga dan sa Bombo naga-cover gid kita sina Bombo Erlin. So ang hambal ni Mayor Albi Benitez na siguro ng buhin-buhinan or pwede na siya ma-clustering kay na para hindi man kita maayawan tanaw gid, no, sang Mascara Festival, no, Bombo Erlin. So amo na ang mga so far subong ang mga bumuan before gid bala ang street or arena street dance competition. Nandom na cluster mga barangay daso may screening na baladera. Kung sino yung pinakamanami amo lang naabi. Or siguro draw lots makabulig. Kati kung nagasto kada karon dason hindi kaya makapasar sa screening kanugod lang to kay gasto nila. Oo, gani man. So, amo ng mga confirmation kag mga plano sa Mascara Festival. At the same time, ina balang, di ba, may isa na dira gina-subsidize na siya sa syudad sa Bacolod. Mascara Festival tapos may ara gina-allot nga pundo ihatag sa mga kabaranggayan. That's why gani may roadshow kay may mga plano pagidya ang Benitez administration nga hambal niya tinga ang magasto gid biya bala ang syudad sa Bacolod, no, sa sina. Do isa mala na sa iya nga pala mangkutanon. So, depende na siya kung mapadayon ang subsidy or inablang mangita ka na lang gidya mismo sa imo sa nga sponsor para nga makasave ang syudad sa Bacolod. So, mga kabahin pa lang na sa iya sini nga mga plano. But as of this time, ang confirm niya nga mapatigayon ta sa Mascara Festival, ma-roadshow ta dito sa may Metro Manila, buhina ng mga mascara dancers ang mga barangays nga most likely i-clustering. So,
kung paano ina ang selection sina. So amo pagid ina ang hibaluon naton dugang. Sa dugang man nga mga plano kay ti-confirm naman ang mangin Mascara Festival Director si Attorney Pinky Merano. Siya na ang gintugyanan hanggang ni Mayor Albi Benitez. Bomber Eileen, sa dugang nga confirmation pamatiyan naton ang alkalde. Kailan gida mabuan kay doon nga lang Adre. Pero nami tanin ng permiblaga champion ho. Tag naman sa iban gorong kay gayon na no bumuan. Gani man, correct na Bomberlin. Kabalugid kita, no, sinong mga barangay siya nga do permilang champion, no, si inablang Granada, mga barangay nga si Villamonte na do permil Takuling, sila. si Kwan, si ano pagid Tangob. Oo. Kaya ang ilan niyang barangay, in fairness na sa barangay sa barangay kapitan sa barangay Tangob yung Bomberlin, grabe gid na iya yung suporta. Makita mo gid na siya kung ano siya ka during sa Mascara Festival, no? Inablang gid. Makita mong barangay abi Bomberlin kung sino ang supportive kag makita mo man iya ang barangay nga tidog kapawala naman lang, no? So so amo na ang mga barantayan naton subong, no, Bomberlin, no, ang ining galing kay unfair naman para sa mga may mayo day nga dancers, choreographer kag mga ginagaymo costume kung hindi man sila pagpaintrahon. Di challenge naman galing sa mga gusto naman niya mag-champion Pero ang isa pagid nga daan dira ang ginabantayan pagid Bomberlin ang mga kwanbla, ang mga maskara, ang mga choreographers la, kung sinong ginauyatan ni Panoy Cabalcar, kung sinong ginauyatan ni Tata Bantolo. Pero sa mga last, no, before sininga pandemic, actually, bala Bomberlin, samtang nagalakatan tiyempo, may mga kabataan nga mga na-train sang una ni Panoy Cabalcar nga, do grabe pagid ang abilidad, no? Inablang may mga newbies man when it comes to mga maayo kay nga mga ano na tawag nga mga choreographers, no? So kay sang una ya Bomberlin maghambal ka Panoy Cabalcaria nang sa gitna maski ano nga barangay iya uyatan ni Bomberlin kadaog, no? So amo na. Pero samtang nagalakat ang tiyempo, may mga sanguna nga mga dancers na ni Panoy Cabalcar do mga matanda man, no? So amo nang gakatabo, no, during so malamo gid yang excited subong sa subong nga Mascara Festival kay 2 years niya man kita. Ano naman ayan ang music subong no mamuan. Amo na pilian naman ang mga i-music sina syempre kay nagalakatan tiyempo kung sa gihapon ang mga alibangbang nga nagalupad-lupad mga ano pagid ng mga music nga ida Bomberlin, no? Kung sadya matong lambada to po no. May mga lambada. Oo, actually, mga sinang-una lang ang mga music. Kabalo katamo man critic Bomberlin pag abot sa music, kundo medyo pigaw-pigaw ang imo nga music, suya ang mga kauturan ta, no? So abe mo. Pero kung perte wala ka lively sa music, bisan na doon na huya-huya ka pa rin na, bisan dulom-dulom na, masaot ka gyapon Amo gani man. So, amo na mga balantayan nato na Bomberlin, no? Sining palabuton man nga October, amo tong confirmation kahapon ni Mayor Albi Benitez, masugod siya last week of October. Kay man, di ba, sa ordinansa Bomberlin, ang highlight is every end of fourth Sunday of the month. Amo na siya sa ordinansa, no, nga pasar before ni Bacolod City Councilor Ang. Sige, how's that, Bomberlin? Thank you, Ged. Okay, sige. Bomberlin naman yung update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sang Bombo Honey Big Time. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ansindol Sorilia. Amin na kitang katindalang sa Pilipinas sa kilalang Mascara Festival. Pero kung kaisagad na nagpadalaman kita sa mga dancers sa Long Beach, California. Pero mayo gidya kon ma-promote kag ang mga sponsors kada subong medyo gutom man naman kag uhawa sa exposure. So amo na nga champo kaya te kon sa bagay kun man lang hamak man ang ng gasto sa mga kabarangayan, milyon man ang gasto nila para sa pagbayad sa choreographer, sa costume nila dira kag tanan nga mga props. Te ang ilang daan ng premyo
taga ginatos man lang kalibo. Hindi makabawi. Kung makakita man dugang nga sponsor sa aton nga syudad, mayo pagid na Mayor Benitez nga madugang dugangan bala ang premyo sa makabaranggayan kay hindi gani makabawi sa nga ilang nga gasto. Pero kung makuha mo naman ang kampiyonato or bisan first runner-up na nandera, second runner-up or third runner-up, di bawi naman ang kakapoy sa mga dancers, mga barangay officials, tanan-tanan nga nagabulig para nga matahom ang performance sa arena and or sa street dance arena and the street dance competition. Sa adyaon na nato na kaya namigaman yung Mascara Festival, no? Puno ang mga hotel, fully booked. Ang mga kiosko nagahilera na sa may dalan Lacson or sa palibot na sa nga plaza kaga sa mga Araneta kaga tawo gapagwa kwarta ma-circulate ka mabuhi-buhi man ang aton ekonomiya kahit ikon na sa bagay sagan magataya ka papirde sang COVID. Ang aton presidente sa lang tiway na lockdown nakapoy nagatan na nakataka-afford sang mga lockdown nga pagtapos lockdown da mo man gapon ang kaso. Okay na tani kon pag lockdown mo 15 dias pagtapos na why na virus. Pero nag-lockdown ka 2 ka semana, 1 ka bulan, pagkatapos ara man gapon ang virus nagdamo pagiganing kaso. Ti sulungon ta na lang ni. Kon kinabangkaw ka ta sang COVID naman na sila sulungon ta ng mga bangkaw. 38 minutos ba naman ni Kaliga dahil sa nang alasan wabas sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Dennis Rubica kay amo ganing isa sa ginalauman subong. Dapat mayaraman sa mga specialty hospital sa mga kaprobinsyahanan. Ining ato lang dito sa Metro Manila. Kaangay sang heart, lung, and kidney center kagasto para sa mga pamilya nga matender sila dito. Mahulat ka sang schedule mo for the surgery or operation. Ang isa ka pasyente, di ba na pwede nga iloy mo lang upod mo, kahit tikwa na kaysa dira ang amay gaupod, ang imo mga utod, o kung sino man na dira nga magatag sang moral support. Balikan naton diri sa Bombo Hanay Big Time. Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistal sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang bala. 4 minutos sa nagaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombohanay big time. Nagka-file sang isa pagida ka hagna si Negros Occidental 4th District Representative Juliet Marie Ferrer parang matukod ang specialty hospital diri sa aton sa may Negros. Ilabin na ang lung, heart, and kidney center. Parang hindi lang mga siniya
ginamonopoliya bala dito kag nagaisanon lang ining specialty hospital diri sa aton pungsod ilabi na dito sa may Metro Manila. Kaya din nato sa malipod manikara mo ning isa sa mga common or kadamo sa mga Pilipino nga nagabatyag sa mga pareho ning mga balatian kag kon mayara abi, for example bypass surgery, heart surgery, may kidney transplant or kinanglan man na sining matsakyar kag mabulong ang imo ginabatyag sa lungs. Ang mga halin sa Mindanao, Visayas and other parts of Luzon nagapadulong pa sa Metro Manila. In fact, naman ang isa sa mga plano ni President Bongbong Marcos nga mayara sang specialty hospital sa mga kaprobinsyahanan. Ang unang ginpahayag sang presidente sa iyang zona nga nakabaton siya sang standing ovation. Kaya naman naton sa malipod Manigar Banwa ang Philippine Heart Center, ang Lung Center of the Philippines, kag National Kidney and Transplant Institute ginpatukod sang administrasyon sang amay ni President Bongbong Marcos nga si former President Ferdinand Edralin Marcos. Base sa sining payag sang presidente, mas mapadasig ang approval sining hagna. In fact, namo man ang isa sa mga ginaduso ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Subong, may another man nga hagna nga gin-file si Congresswoman Yoyet Ferrer. Bombo Dennis Rubica sa report. Kamin. Bombo Arlene, nabalanta naman nga ang kabudlay kaya doon daw mo gining nanginhindran sa aton nga mga pumulyo no nga pabulong no sang ila sining balatian bumorla pini mga sensitibo lang ang balatian di balanta naman subong no kung may problema kas kidney padako sang makustaran siya may problema ka sa heart sa lung no kag iban pa nga mga balatian di sakto nang balmokina ni mga specialty hospital. So dito nito na nagpunsok sa Metro Manila. Kung ikaw ihalin sa probinsya, magpabulong ka, terrible ang agoniya mo sa balatian mo, agoniya kapag magkanto dito. Travel ka, maulat ka sa schedule mo, kung saan ka nga pitsa kanto dito para paidalom sa inyong pagbulong. Ang tiyempo... Hindi man nayabi mo Dennis nga pagsampot mo dito yan, pwede ka na dayon makapaopera mo. It's either Pilipinas. Mapaschedule ka pa, dason mangita pa donor. Kaya ang kanto ito bubuilin, bilog ang Pilipinas mo. Ang pasyente kag donor, may mga tests pa nga daan nga gina-undergo para masiguro nga compatible ka mo nga duwa, di ba? Correct, sakto na. So, kada mo sa proseso. Sakto ng balmo, hindi pag-abot mo to, o niya, igdada kay after 2 hours, imo na diyon, hindi niya mo kapos, no? So, bangod sa ni Bumboylin, as mentioned man da ng ligan nga zona ni Presidente BBM, natin mo na i-expand, no? Ang mga specialty hospital sa mga kaprobinsyanan. So, bangod sa ni Bumboylin, si 4th District Congresswoman Juliet Yoyet Ferrer nag-file sa House Bill 122. House Bill 122, creation of Negros Occidental Heart, Lung and Kidney Center. Bombo Eileen, no? Inquire mo na, si Congressman Greg Estaya, House Bill number 999, creating Bacolod Negros Heart and Kidney Center. So, ang kay Congresswoman Ferrer, anong iyaya? Dala niya lungs, no, ng Heart, Lung and Kidney Center. In Negros? In Negros, no? Ang kay Kong Gastaya, ano niya, creation of Bacolod Negros Heart and Kidney Center lang in Bacolod. Amo na yung sa version, no, ni Congressman Gasataya, Bomboylin, no? Pero siguro kung maisa naman ni in due time, Bomboylin, mabalaan ta ni, no? Kung anong sistema, anong plastadas na. Dili po ti sinato, no, both kaya hindi naguro matingob sa isa lang yung ka-building, Bombo Dennis. Yes, Bomboylin kay separado na sila mo para gisubong yung Philippine Heart Center.
Yes, Lung Center of the Philippines or NKTI. Yes, Bombardier kay sa payag to ni Congresswoman Ferrer nga iya ginakuha nga mangin ining propose heart lung and kidney center ibutang giniya sa isa ka separado nga lugar ni sila nga ibutang mo na sa Kudig Hospital like sabi sa sila sa Provincial Hospital o di sa Regional Hospital no kasi nga nga mga lugar way na bakante abi no so do kay kung friend dapat singa separado gini nga lugar separado Pwede man nga tatlo sila pero 3 buildings in one area. Yes, damo ng plano. Amo ng plano, no? Proti wala pa gid sa gumangkot namon gapon si Congresswoman Ferrer kundi gidabi niya plano, di exact yan nga ibutang dira, no? Why pa gid sa nakakabungat gid kun di inputing iya lang to ginambal nga dapat mangin separate ini nga building, separate nga place, no? Sa iban nga mga hospital, no? Probably di man sa Bacolod or somewhere sa Negros Occidental kaysa diri ka rasyonale naging payag ni Congresswoman Ferrer ngati mo na no kay para ang mga taga Negros hindi na mabunayan nga mag-travel dito sa Metro Manila kaya ablo ko Bombardier kung may mga kaangay sinibla nga mga pasyente di ko sa nila mga constituent kitlagan man sa mga mayor congressman nga pangayag bulig no para makakadto dito sa Metro Manila. Wala ka milyon sa nimo mo Dennis. Hindi masugpunan lang imong kabuhi no? Correct sakto na. Ang option dito sa Manila dito sa heart center, sa kidney center, sponsor na sing congressman da sing PCSO or ano da nga mga ahensya sa gobyerno pro Wala mo nga daan nga mga operasyon nga imo undergo bala nami gid kun damo kaya family members sa palibot. Hindi lang yung isa ang gaupod no Bombo Dennis yung isa ang kung bata may pasyente ara gid ang amay kag iloy kag mga utod. Kay kinanglandon na naton mo backup system tabala for the recovery. Yes, kag simpleng moral support Bombardier no mga ginatanaw. Ti mo na vlog oro nga ti amo na nakita ng kabudlayan nga kun dito ko pa imo batyagan ako sing kidliwi matravel kasi imo iya sa barko pakadto si Pablo nga guniya mo na pag aboto ngita pa to restaurant mo kung may parente ka to may restaurant ka ulat ka pa sa schedule mo to mo na bala Bombardier hindi ilang duwa ka tawo matravel tatlo the most sobra pa gani Bombardier no so the efforts man aton nga mga politiko mayor tada congressman tada gatag sing bulig nga nagagasto man ay of course the charge sa fund nila de Bombardier po sa mintabla sa part ng pasyente daw kabudlay na gitman so mo ning plano nga kon madayon gini mapasal gini Bombardier din kay kuay katuya paryente bala sa Metro Manila insider mga apartment mga condo ka ano ni pension house or hotel Bombo Dennis. Kung tinetaw sa kasmana karon si paggastor mo to Bombardier pagkaon mo to dugang pa na sa expenses amo na blas na ton di daw ka huolgid ka tama kabudlag para sa isa ka pasyente kasi lupad ka pati mo iya sa Metro Manila para magpabulong sa bilitar so kung may ari ina na diri nga mga specialty hospital like mention tabi ng heart lung and kidney center mas manami kasi nga mas favorable para sa mga taga Negros favorable sa mga pasyente na nga magpabulong sa ila sining balatian of course funded sa gobyerno makita naman active Bombardier kung may amo sini di lang makaserbisyo sa negosyanon at may makadugang pag-employment makahayad ka naman sa mga doctors staff may employment ka man at the same time ilabi pagid gon matagan sila balaya sang husto nga compensation Bombo Dennis hindi na ni mag-ubra sa luwasang pungsod. Kasi sino lang nga gusto nga gatrabaho ka sa luwas, kalayo sa imo pamilya, bla?
Sakto na Bomboylin, no? Isipabla kung mapostro niya, bete, mayari kita din sa Negros, pila ka tao Negrosano na ang ma-employ na din, pasyente aton nga mga doctors, medical doctors naton, mga specialized sa sining balatian, mga nurses, staff Pati pang office kadira. utility mo Dennis, dala. Correct, sakto na. Dako. At singko di lang siling benepisyo para sa mga pasyente at the same time maka-generate ini sa obra. Diri sa Negros sa aton nga probinsya. Kaya ito, taga Bomboylin kung na madayon, basi kung butang tabi di sa Western Visayas, first study makatukod sini. Di basi ang makaiping naton nga may real niya, din lang di madlagan nanob lang pasada sa malupad sa Metro Manila, mas malayo, mas amor na nato. So, dako ini nga Dami bintaha. pag ginikon mabutang siguro out of town bala, Bombo Dennis. Let's say, another building man niya si heart center, lung, and then kidney, parang scattered balang development ang progress. Kaya once nga may hospital dira sa isa ka area, nagatubo-tubo man ang mga negosyo sa palibot mo. Bisan mga boarding house na dira, mga kalanaan bala, buhi gidyang negosyo. Yes, mo pagina ang isa sa mga generate Bomboylin ekonomiya, dugang pagit sa ekonomiya. Takto na no, magkulo-korinderiya lang mga possibility. Laundry bla, kay tingi ba mga nurse, why na sila time ang laba? Correct. May mga ara-ara din makapital, makatukod naman sing butika. Siya takto na maka-generate din pagit sa ekonomiya. Kay total, diri sa Bacolod, dati damo naman na diri. Ibutang ta naman na sa out of town. Para sila to, makaambit man sila sang pag-umwad bla. Correct, Bomboylin, no? Butang mo to sa Southern Negros o Northern Negros, dira, no? Nga may duta, patindugan sining specialty hospital. Kasi kuti dako ining pabor, no, para sa taga Negros, no. Ining plano, of course, ining sa Underman's House Bill ni Congressman Gastaya, may mani kiti kung makombine ni guro through effort sining aton duwa ka mga Congress House of Representative, no. Dako gini nga kontribusyon, no, sa Bacolod. Walan mo hindi na naton mambalan nga tikalayo to ya sino man to abi makadto, hindi ang katuon na ya kun kinangladon mo. Pero sang NGC bala sino man na yan naggadahom yung abon na ng palibot sina subong Bombodenis kiti sang una kay lamunan na dira kagkugnan mo. Yes. Kung may bagong hospital, ang mga pharmacist yan nga may mga ikasarang udugang na naman sila branch dito sa tubang sa nga mo ng hospital. Kung ikaw dira kalan for sure may kagid dira mga customer kay dira sila manyaga. Correct, takto na. No? So, hindi lang siling hindi lang siling benepisyo para sa pasyente, kundi maka-create sa dugang generate sa ekonomiya kag employment. Bomboylin, no? Kada ko sino yung kontribusyon, no? Ang sinaton nga sakto ng balmo kung may development sa isa ka lugar, in due time ang palibot siya gamat-amat na tinad, no? Gamat-amat na tubo-tubo ang mga establishmento, then sa uli, maging sentro na sa negosyo naman, sa komersyo. Munang guwasin na sa uli. So, sunod sa tayo kung gusto mo man, para nga hoping, nagalaon sa Bomboylin nga ini House Bill 122, madasig nga ma-aprobahan. No? Kasi natunti daw halos tanan man, ga problema, mga musin nga balatian, no? Bilog ng Pilipinas. So, sumayo kung mayari kita sa Negros, Pasamante, benepisyo, kagdako nga bintaha, no, para sa aton niya nga taga Negros or taga syudad man niya sa Bacolod, Bomboylin. Kamatiyanta ang kabayan sa pagpayag ni 4th District Congresswoman Juliet Yoyet Ferrer. Actually, ang file ko bill is for Negros Occidental, Heart, Lung, and Kidney Center. Bago pa lang na-file ng bill, wala pa. Actually, committee chairman ang health. Wala pa sila, wala pa. So buong sa Congress, it's all organizational pa lang. Wala pa sa mga chairman ng ibang committee. So kinala na ma-organize tanan, and then all the bills will go through it's a separate building gid yang gina-propose ko. Separate building. No counterpart sa Manila, be.
Para hindi na sila magpa-Manila. Nami gani kay I filed that bill on the first day of filing, which was June 30th. Pagka-open sang pagbato nila sa mga bills sa Congress, nag-file ko dayon. Nauna ko na i-file before SONA. Bomboy mo to si... nadakpan nyo man si Congresswoman ba? Ate, May kay sana kapon, nga kasako na sabi doon, gani ka pick up sang text, no? naka-timing ikapunta sa opisina ni Vice Governor Ferrer, nakuhagin siya, nakuhaan naman siya sing pahayag, no? Regarding siling mga importante nga mga hagnaas naton ti beneficial, no? Para iya sa hindi lang siya nga distrito 4th district ti beneficial mo sa bilog nga pumuluyo iya sa nga probinsya sa nga Negros Occidental Bomber. Sa galita mo na problema pa sa mga katiway pa chairmanship sa Committee on Health. Amo man gani ginarabi man agasbong sa mga kongresista dito nga dapat padalion, no? Nga maplastar dapat ni mga na sa health balabo mo Dennis, may background gid ya, may medical background gid. It's either nurse sabi na dira or doktor or ano da. Sakto na Bomberling kay mo nang specialty mo, no? Dapat kabalo ka gina sa sina nga mga bagay, no? So amo nang expectation nga dapat padalion ini nga aning mga wala pa mga chairmanship nga mga committee, kasi may importante ni Committee on Health Bomberling, mabutangan na dira, no? Mabutangan na sa chairperson, vice chairperson niya, mga membro, para ini mga importante nga mga house bill, na nga naton nga ginaduso man sa mga kongresista nga madasig maprubahan, matalakay gilayon, matagaan gilayon niya sa nga pagtamod Bombo Arlene. So open nga ipalap na liwat, na kay naton ti kun may maprostar ako ni gurong tsansa kaya tinagkakwagan nito standing ovation sa President Marcos sa zona niya kay na-mention niya ni ang plano. Sakto mo daw takto ng balmo daw mo gining first nga standing ovation sang ginambal ang mga specialty hospital to be expanded in outside Metro Manila. Kung kinanglan na to na ipaiway gurong Panay Guimaras Negros Bridge, parang mapatukod ni that is favorable man mo Dennis. Kaya makasurvive man kitang mga barko lang anay subong mo. Correct. Itong sabagay, may mga problema, may pascap naman, may mga roro naman tagani Bomberlin, hindi magiging problema transportasyon na isa ka magtabok oras, dito. ato pa na to, 2 ka oras. Pag-imaras ka gani guro, basilawig pa, dako pang imo gastuhon. Anyway, tigina salig na nato na sa wisdom sa aton nga mga national officials kung ano ang mas maayo. Correct, Bomberlin. So, hoping man, kadagalaw man si Congressman Uyot Ferrer nga matagaan gini pagtamod kag in due time sa mas blasig nga tinion, matalakay ni kag nga maprobang sila ti para man niya sa ikayong lawas sa aton sila nga mga pumuluyo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ni si Bombo Dennis Rubica para sa Mambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Patayan na nato na kay tiba si mataas man nga chance nga maprobahan ini kag maamat-amata na balapatindog abisan maglawig panayasang 4 to 5 katuig ang construction. Importante nga ti masuguran lang kay kinanglan na gid nato na banwa ang dugang nga mga health facilities kag ginalawman naton nga ti ang mga medical practitioners nga igabutang nga dira mga well compensated man sila bala. Kaya din nato sa malipod manigar kanamo gid sang mga Filipino doctors and nurses kag iba na pang mga medical professionals. Mas gina-prefer nila yung magtrabaho abroad kay tikalayo sang diferensya sang sweldo. Sige, kahit ikon ini matigayon, mabatindog kadre ay ga-cater sa ning Negros Occidental and then Negros Oriental. Siguro kung medyo gutok-gutok na diri sa Bacolod, ibotang nato na out of town, at least lapta-lapta bala, no? Ang progress. 4 minutos sa nakaligad sa tangang alas 10 sa aga. Kulabos ng atong nga tiyampo dahil sa palatunturan Bombo Haray Big Time.
Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Delegate lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kitabwas sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka